Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Padagi ninyo sa kalanggan! Hawain ninyong pagbalik ni Johnny Tanggo! Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda! Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh! Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao! Hoy Johnny, ikaw na! Tanga! Dakila naman! Johnny Tango! Wala labot nga! Ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman! Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:07 na sang aga. Good morning! Good morning, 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 good morning! Welcome na sa itong pagpalayag subong aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Ganit sa mga tao na kami sa kalatuan subong aga. Magapanindahan, magabaligya dira sa aton mga merkado publiko. Bugtaw na kamudra dakpa ng balde, habon, kabo, kag maligo. Uy, dapat mga ka-aksyon ang bugtaw kamo aga kung may anak kamo dira sa kalatuan subong aga, especially gapangita kamo dira sa preska nga isda, no? Ina mga preska bala ka nagapula-pula ang hasang kay base bala madlawan kamo bugtaw ang madakpan nyo nagapula-pula ang mata niya. Well, mga ka-aksyon, subong adlaw masilig naton nga mabugnaw ang hangin. Nagpanamyaw na si Jose Marichan sa aton dira mga newsfeed, no? Kumbaga pa si newsfeed sa Facebook, nag-remind si Jose Marichan nga isa ka bulan na langgid. Isa na lang ka bulan, pag-tapak na kita sa bulan sa September. Tagmagasugod ng beer months. September, October, November, December. Doon ka dasig lang, ano? Doon sa sana ulan ito nga ginatulok-tulok mo siya. Subong ex mo na siya. Nga! Well, mga kaksuhan ako natin pag-istoryahan ng pizza subong adlaw, di ba? August 2 of 2020 ang pizza subong adlaw. If you can remember, sa itong August 2, tuig 1968 mga kaksyon, natabo ang ginatawag naton nga magnitude 7.3 nga linog nga nag-igo dito ya sa may kasiguran probinsya sang Aurora alas 4 sang aga. Ang Maynila nga masiling naton nga malayo sa epicenter ang nakabatsyag sa malain nga impact sang linog.
So ang linog gani ang masiling naton nga isa sa pinaka-destructive nga linog nga natabo sa Metropolis nga naghatag sa pag-collapse sang mga building kag kinamatay sang ginatos ka mga pumuluyo. So sa mga nakadumdum sa mga ginbunag sa tong mga 1950s, 1960s, kabalo ko nga some of us here can still remember Ruby Tower. So ang Ruby Tower, isa ini siya ka 6-story nga building nga ara na hamtang sa Binondo, Maynila. Ang isa sa mga building nga natamaan nga naigo sang siningalinog. So unod sini mga kaksyon 38 ka mga commercial units kag 66 ka residential units. So damo ang napatay sa rason nga pagkatabo sang linog tulog ang mga tawo. Minsan ra bala alas 4 siyang aga tibugtaw ka pa sina. Di mga tao isang una nagahambal nga basta gani ko nung magdulom ng kalibutan ang mga tao nagamat-amat na sunod sa ila panimalay. Tuod man. Di may kasiling gasunod sila sa panimalay nila tapos maitik-itik sa kaisawahon kundi nagatulog temprano Galing ito kadamaan sa aton pagbutlak naman siyang adlaw bugtaw na ang tanan. Di temprano pa nagatulog. Temprano man nagabugtaw para magpalaba sa ilang sungad. Si Kwan bala, si Kwan ginkwan. Di man So, sa 270 nga nagkalamatay, 268 diri ang nalubong nga buhi sa nag-collapse nga building. Sa 261 nga nagkalapilasan, kag nagkalabali, 260 diri yara sa Ruby Tower. Pero ang pila diri sa ila nagkalamatay man Dili kasi nagkalasugatan lang ni sila, nagkalapilasan, nagkalabalian. Kundi pila man sa ila diri ang nagkalamatay. Ang search and rescue operation ang ginintrahan sa 6,000 ka mga tao para masalbar ang mga nagkalalubong dito. So ang iban pa nga mga building nga nagkalahalitan amo ang Philippine Bar Association building. May balita gani mga kaksyon nga ang first column sa first floor ka building ang nawasak. So daan nga 6-story building ka Philippine National Bank inabalang H-shape sang una ang malubha man nga naigo sa siningalinog. So, kung building ang nagkakalaguba dito sa Maynila, sa probinsya naman sang Aurora, natabo naman ang madamo nga landslide. Ini suno sa Fivox Anay. Sa sining nga panahon, wala pa'y mabunag ang ginatawag naton nga building code sang Pilipinas. Natabo ang landslide suno sa Philippine Fivox mo to ginambal ta kagaina, pero wala pa sa nga pagsikyar ba tisubong magpatindog ka sa building. Dapat i-check on ini sang obo. Kung insakto bala mga materyales bala ang gingamit sa pagpatindog sini nga building. So gina-check gid ya. Pag galigit isang una mga kaaksyon, wala pa nabunag ang ginatawag naton nga Building Code of the Philippines. Hasta tuig 1972 sa panahon ni Presidente Ferdinand Marcos. So sa itong 1968 mga kaaksyon, wala pa man sa ginatawag naton nga Disaster Agency ang Pilipinas. Ang National Committee on Disaster Operations subong forerunner sa ginatawag naton nga NDRRMC or National Disaster Risk Reduction and Management Council. So, ini siya gin-establish matapos ang natabo sa Ruby Tower disaster. So, ang Republic Act 6541, amo ini siya ginatawag naton nga na-ordain kag na-institute sa National Building Code ka Pilipinas kag ginpabakod sa tug 1972, 4 ka tuig matapos ang disaster. So tuig 1977 mga kaaksyon, si Presidente Ferdinand Marcos ang nag-revise sang unod sang laye kag gintawag ini siya nga National Building Code of the Philippines kag hasta subong naabtan pa naton.
So sa kasaysayan, pratagaan ka mo sa impormasyon, ang pinakakusog nga linog nga natabo sa bilog nga kalibutan, amo iyang natabo sa may Cuba, no? Valdivia. Amo na tawag naton nga Valdivia earthquake nga mayara sang 9.5 magnitude sa tung May 22 tuig 1960. Naglabot na rin mga kaksyon ang nagkalamatay 5,700. So imagine ba lang ang pwersa sang linog 9.5? Basta magsiling kay mo nga nagadugsin ang piyak balay mo, hindi maguro, no? Ina magkatulog ka, grabe gid ang uyog mo. Mag 9.5. Kabatsag ka gani 4.7, 4.5, di ba? Nakabugtaw ka gani, how much more 9.5? Dumareklamo ka siguro nga, ay naano mo na piyak balay namon man. Agas ang banwa, nagadugsing anay sila, kami hindi katulog. Galing mga kaksyon niya, linog, galing ka 9.5, no? So, ang muna mga kaksyon, ang pinakakusog galinog ganatabo diri sa kalibutan. So, ikadua, amo ginatawag naton nga Great Alaska Earthquake sa itong March 27, tuig 1964. Naglabot sining pataya 131. Amo ni siya ang Great Alaska. So, ang iya sining pwersa mga kaaksyon, 9.2 ang magnitude. For galing kiti, daw hindi man sila maglayo, no? 9.5 kag 9.2, kusog ba na gyapon? Makabugtaw ko man sila gyapon mga kaaksyon, ano? So, ang linog na may pinakadamo ka na patay, ining natabo sa itong January 23, tuig 1556. Sa itong Ming Dynasty. Tinugidugay na ini siya. Tuig 1556. So, approximately, pinabala ka mga tao nagkalamatay sa itong natabo ining linog. 830,000 ang nagkalamatay. Sa itong January 23, 1556, So, di mga kaksyon, approximately 830,000. So, most likely, hindi man magdubo or hindi man magsobra, di ba? Do katamtaman, ang most likely do amo na siyang figures nga gindeklarar nga nagkalamatay sa itong 1556. So, ang ikadua diri mga kaksyon nga may pinakadamo patay nga linog, amo na siyang baga pa do bag-o bala. Amo na siya ang Haiti earthquake nga natabo sa itong January 12, tuig 2010. Approximately mga kaksyon, ang nagkalamatay dire 316,000 ka mga tao ang nagkalamatay, kag ang total damage dire is 7.8 to 8.5 billion US dollars. So kung ma-remember niyo mga kaksyon, nag-ubra sila sang kanta. Inabalang ka na Apple Diap, kagiban pa nga mga music artist bilang tribute sa mga nagkalamatay. Kag siyempre sa mga nagka-apektuhan dito sa Haiti. Kahit 316,000 ka mga tao nagkalamatay. Nalapawan pa sini ang nagkalamatay sa Hiroshima kag Nagasaki bombings sa itong August 6, tuig 1945. Nga naglabot sa 129,000 hasta 226,000 ka mga tao ang nagkalamatay sa itong World War II. So muna mga kaaksyon, if you can remember, August 2, tuig 1968, natabo ang magnitude 7.3 nga linog nga nag-igo sa kasiguran probinsya sang Aurora alas 4 sang aga. So gani ko may mga tao dira ang nakabatsag sang linog, dapat kabalo ka mo sa ginatawag naton nga precautionary measures bala or mga dapat nga himuon sang isa ka tawo, hindi gid magpanik. Gali kita nagambal naman ng iba na kung maglinog gani iya Action Red Salgado himuon kuya manguyapot kuya misis.
Ay, biskan di ka pa maguyapot, dira kay misis mo. Panago ka lang dira sa isa ka lamisa, kababakod, okay na ina, ano? Kung para sa maglagan ka dira. Pugalig iti ko manguyapot, kabala kay misis mo, basi mag-short circuit bala. Kag basi madugangan na naman. Nyahay! Mga kakaksyon, ako kabudira mi ara sa mga jokes, pwede inaipadala diri sa aton, pagkitaon nyo lang Red Salgado. Di gani, mag-text diri sa atong text hotline number is 0938-225-5017. Pagkitaon nyo man ang Aksyon Radio Bacolod, nagipadala nyo mga jokes. Pag ina, pagkabasahon naton, isa kag isa. Anyway, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:23 na sang aga. Good morning! Good morning, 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 good morning. Sa mga tao dira nga wala pa nakabugtaw, kag may aras ang kaladtuan. Basta bambal ko mga kaksyon, ha? Kanami kaya tulog mga muna nga panahon, no? Natsagan ko do'y panghatag na balabwas ang 13th month. Pang Disyembre, gid yan, no? Anyway, sa mga aga mga kaksyon, makaupod nato na si Aksyon Brian Morden sa pinakauli rin nga balita sa syudad sang Bacolod, kagbilog nga probinsya sang Negros Occidental. Good morning, Aksyon Bri. So anyway, ginakontak pa nato na si Aksyon Bri sa pinakauli nga balita. Uy, good morning gali sa atong dira nga mga kaksyon sa mga public markets nato dira sa may Burgos. Kag syempre dira man sa may Libertad. Kag dira man mismo sa may Central Market. Mga tao subo nagalibog ang ulo, ano? Kating abel nila. Basi bala. Subong adlaw sirado na ang aton mga merkado publiko. Kani mga kaaksyon, kung inyo nakita dito ang executive order ni Mayor Bing, magasugod pang pagsira sini para i-disinfect sa adlaw pa nga August 9. Pag ini kada Domingo lang ha, iban pa mga tao advance mag-isip, no? Tagagabi nila, kagabi nagsugod na ang curfew alas 8 sang gabi hasta alas 4 sang aga. No!
Mga kaakso na ina-subject pa sa approval sang sanggunian panglungsod sang syudad sang Bacolod. Ining curfew ha. So in the meantime, magapadayo ng aton curfew nga alas 10 sang gabi, tubtob alas 4 siyang aga. So sumo makaupod nato na Action Brian Morden. Action Brian, good morning. Buntag, may buntag Action Red, no? Good morning, Action Brian. Yes, so do ka manayanaya sang aga, subong. Do ka nabig itulog balik? Mo do nagapangilay na to si taga Binalbagan bala? Aha. No? Kilala mo taga Binalbagan? Oo. Marisman. Gani. Malapit na lang. Malaki doon dito. Ba't lang isa ka tuig nga daw ay mo na batsaga ng kahilwayan, no? Mga kahilwayan. Matsaga ko doon na home quarantine kita doon halos pila ka bulan, ano? Lapit na 1 year. Magambal pa sila nga do kanyo normal na, pero abnormal gyapon gid ang sitwasyon. Correct, Ged. Man kay imo tupad do kontra mo, kamo na blaw? Kapwa ko, iwasan ko. Anyway, Action Brian, no, isa sa mga mainit kagapon, kiti may mga feedback kita nga nabaton kagabi nga pila ka mga establishments ang nagsirado temprano pa because nga ang ila pagpati nga ang curfew nagsugod na kagabi alas 8. Yes, gani. Pero ti mayo man way man kaso action no? May man gani nga sila mismo nagmato-mato na lang kay bisan wala gani isang mga EO ni. Aha. Kung gusto kon gid dapat manirado sa temprano kay ti way pa kita sa husto gid man nga sitwasyon action red mo. Ina dako nang abanse sa part nila kay wa isla mga tao abi nga mga customer nga problema papila kadlaw. Okay gid na ang liquor ban gani ay ba nagpangasubo gid. Oo, mapahubog. Ang lain sa ko na Iban Blackson Brian naka-schedule ba lang masyating Sabado dogin transact na bala sa ilang pinalangga sa kabuhi. Wala pa na dayon. Gani no. Galing kay sige lang wagid pa pro tapos kung wala dig si COVID-19 ala pala ligo kamo ilimnon da wagid problema no. Correct gid. Subok tanang karon kay hindi man lang kay ikaw sila. Yes. Kita niya tanan ng anto sige ini. Gani. Kadlaw lang ta pero prangkang istorya pan gid problemado ng aton sining senaryo. Da matag adlaw nga tanan no. So sining Domingo sakto tong imo way pa nag-start ang sirado nga merkado sa Bacolod dinhi tatlo ka merkado. Aha. 9 pa to dason nga semana. Kag kon ko gidya isipon ang pizza dira sa kalendaryo, isa lang gid siya ka Domingo. Kay next na nga Domingo, 16 naman. Correct. Naman, wait na kabalo, kung sigihon pa na, kay every 15 days man lang yung mga changes ang MGCQ, kung ano-ano pa na. So, isa lang ka Domingo, no, nga hindi ka mo makaladlad sa merkado, Domingo. So, wait na kabalo, kasi padayunon, daso naman yung executive order, eh. Yes. Okay. Amo na mo, kada 15-15 sila ng EO mo ni IETF kag sang alkalde. So sila no. Kag bisan pagani nga open ang merkado do way gid man nami sa gikalagaw ko namo ning sitwasyon action red no. Yes. Kami mga tao gid ka masiling tanga do ginapatugon na lang bala sa naga-deliver bala sang gusto nila baklon. Kay nahadlok na mo. Dire gid nag-uso man sa Bacolod ang delivery sining mga pagkaon sining pandemya nga ini. Aha. Oo, doon nag-uso-uso gid pati kay sir, no? Dumayo gid. Pero ang Domingo subong, medyo tulotawhay palibot action red. May normal man o new normal. Ang Domingo nga mo nga mga oras tido ka usual gid man nga ang dalanon tahawan pagkatama, no? Sa mga salakyan, sa mga tawo, na makit-an tayo ning pinangumpra gyapon sa merkado kag pero ang duay tadi matulupangdan ang gajogging daw gadyutay ang gajogging sa mga streets block action red di pa rin itong una ang nagajogging subong ato na sila sa may kadto kada sa
highway lang nga ginobrada sa may sumag, sulod sa barangay Kamog. Wala pa ko da. Wala pa. Ang project na bala sang DPWH under sa national na bala nga lapos sa Mansilingan. Okay. Amo nang ginatawag nila nga economic highway. Oo. Amo man ni siyang sugar highway. Ano gani? Pero, may action, Bray. Hindi delikado nga may mga sugat na dagasanag na? Sa morning oras sa sana gineksyon dragiti adlaw siya. Kon gabi dulom gid kay way pagid man makongkreto na mo. Tapos ko na mo ni oras start gabi mga 5 o'clock. Mag-jog kada sa tawhay action red. Okay, tinami galing nga lugar da. Nami kay duwa na daya ka linya nga semento na kag lawig-lawig siya kun jagingon mo nga rekta-rekta gid halin diri Grosaton nga istasyon hasta sa Talisay. Mga Talisay, tapos balik ka naman. Duwa mo lang ka balik, sigurado ko hapukon kay giturutudo action red mo. Duwa mo lang, isa ka pagadto de. Goods ka na, kay lawig-lawig siya. Pero kunda mo, uyab. Masarangan mo guro mga pulo, kabalik-balik, ano? Kubigan dyan. At sang ara na sila, ara ka man de. Wala mo na sa may nag-parking, tapos nag-jogging, sunod din sa lakyan? Wala man? Sira na nag-ubra sa una di sa Lagon. Mamba sila guro. Naano mo naman? Kung dito pag ipatay ang salakyan, ano mo yan? Nag-bounce-bounce. Ano tabo na sa una, si Sir. Nag-upot ni Sir, si Sirman. Joke lang na. So muna ang sitwasyon sa palibot. Grabe man yung mga salakyan, no? Umaga pa yung gapadayon yung pag-andar, ibig kan patay ng makina, blagasaw. Galing kita yung iya nga mga paglakat, in place lang yapon. May ganito. Pero dito to sa man, nagway mo tayo ga-recommendo kay base magdamo tong jogging bala. Pero kung taga-kwan ka, mga taga-barangay Pahanukoy, Katangob, Kabog, Sumag, Punta Taytay, anami gido joggingan action red una wala pa to mga kahoy. So mga oras bila 6, las 7, las 8 nga ang silak sang sidlangan nga adlaw. Ang sunrise gid ga igo gid sa imo action red mo. Masakit plus nga naga-jog ka, ati magkaladagdag gid ang mga bad nga mga cholesterol, no? Pwede sila nami action Bray ang dira ka lugar ko nami joggingan Ramos nga area. Ramos sa may Kay may nakambar sa ako mas nami kuno sa Ramos mo galing kiti damo lagi slack yan. Lakson. Malingaw ka to kuno. Dugay ka linapusana ito lagaling niya. Galing yung walang na no. Taman ka jogging na panglampos ang iban. Tapos gulpe lang wala. Alain naman ting twerk eh. Pero subong taran-taran action red no hanggang alaala lang na anay no. Natabo. Ang pinaka ginahimo sa tao subong ginabisihan nila kon Sunday kay Saturday mo ning jogging no. There is syudad sang Bacolod action red. Daw ang iban way nagid man gana pa maglibot may tigpipila lang pero juta gid katama action red. Pero kapag sulod ka sa mga barangay bara gid ang punsok-punsok nga puwerte gid action red no sa mga barangay. So diri sa Bacolod di kahapon nag-umpisawan tong task force na nga disiplina. May nakaladakpan to damo naman nga wala sang tabon ang ilong kag baba kag iban way man ga distansya sa mga parihos nila action red no. So dapat makabalo ang Bacolod non kag Negrosanon nga kumadakpan ka mo 200 kung taga Bacolod ka 300 naman kung outsider ka. Sa nakita ko ganito sa kwento task force nga disiplina, kung wala ka sa kwarta inugbayad, marender ka, pwede man 8 ka oras bilang community service. Yes, action red, pwede ka panilhig, pwede ka panarapo, kung ano na lang inisugo-sugo nila guro dira. Pero
hours mo, kung di kuan mo na kadamo na sa maobra mo sa puloyan mo. Kung gusto gid. Kung usikan mo 200 mo 300, may mabakal ka na nga adamo na nga mga utan mabakal mo action red, no? So dapat guro suksok na lang gid face mask. Amo digid pagalimtan ng face mask, malimtan mo lang asawa mo, hindi lang face mask. Pero galing ito mas delikado. Ganyan kung malipatan ng asawa, action bray. ang 200 siya, may balik mo pa na, pero na makamrusan ka sa kasama mo, delikado na yun. Bago may virus, ang tamuros sa blao. Oo. May paman pa na ka mga sigulanon, tapos ang mga history na, pangukayon pa na. Pwede na sa lang kay istorya niya, asawa mo. Kanan na siya. So, isa lang nakapitik yan, manumduman na bisan nala sa isang hapon to natabo sa ligan nga mga 1990s to. Oo. Pero kaya mo, so mo na, no, ang sitwasyon sumong action red na. Ang kapulisan ta, halos, pag-umpisa sang lockdown, ang mga police stations, ang pinakatawhay sumong kaya daw ay gidya sang dalagko nga mga insidente kag aksidente may ara pero hindi gid pareho sa normal nga sitwasyon action red, no? Awhay gid katama ang anyway, nadula lang gid ang aton diri upod si action na Brian Morden kag nagabalik pa siya sa pinakauli diri nga balita kag pinakauli diri nga update diri sa siyudad sa Bacolod kag bilog ang probinsya sa Negros. Action Bri? Yes, action red amo na, no? Tawhay gid ang aton sining palibot. So why dapat gid sang kabalak-an ang aton sining mga kauturan na diri sa Bacolod. Kag bisan pagani sa probinsya sang Negros Occidental, may mga nagakatabo pero ng mga minimal na gid katama action red. So aprobisan to magambal sila nga okay man kay may COVID-19 nagnubo-nubo ang mga kriminalidad. Hindi gyapon pabor. Laban na ng obra sang crime da kita yang linibo minilyon nga wala obra crime apektado ni COVID-19 mo. Gani. So hindi kidya gyapon pabor, no? Amo na ang sitwasyon sumong turotawhay erong mga hero man ato, no? Amo ning mga nagahakot basura action red, no? Ang virus lang pagambalan kag kagaw ari ni tanan sa ila trabaho. Yes. Pero tiaryo. Kaya ako mo action Bri sila maniga kolekta sa mga basura bala sa ospital ni ano bala kahigko bala ang basura nga ara sa ospital way ta maginahambal nga pinakahigko na gid. Pero ang point dira nga panahon subong sang COVID-19 kag sila gid kolekta dira sa basura. Yes, action red. In fact, sa Tubang ko si Bongo, ari ko di sa dalom nagpundo, sa dalom station, atubang naton diri ang kwan, ang regional hospital. So, makitaan ko di subong, ang mga utod naton, nga nagahakot ka basura action red, no? Yung ina na di na atubang basura ni, halini pa sa hospital. Porte nga mga tao, no? So saludo gid kita ni sa ila. Bisan anong may virus man nga si COVID-19 o kun wala ang ila trabaho ya kagaw gyapon ni ginatubang nila sa matag adlaw nga tanan. Yes. Action. So dako gid saludo gid nato sa ila sa mga basuriro naton nga mga utod action red. So ang aton sinipalibot trutawhay i-check tala ni karon ang may natabo to sa Cadiz ng isa kadalagita nga nasakuha na lang patay action red, no? Sa isa ka malikwin nga lugar. Ti mo ni crime ini kakatabo may ara pa mga manyakis gyapon nga nagkalabilin. Gani. Tayo nga muna sila tanay ang unahon in kaso mag-available ang vaccine, no? Nabatian mo itong hambal ni Presidente Duterte to? Itong kung in kaso giban maging available ang vaccine bala? Pagalik iti, pakita kabalo kung trial and error to or effective na giban sa insegida from the time nga itistingan sa isa katawo. Ding mga sahi sang ilang crime nga ginhimo, amo ning dapat i trial and error nga mga tawo, no?
Pagkasala, ay sala, inject taliwan. Tapos ang balo na sila, sorry. Hindi naging man sila mapupang kang istorya, bisan maglain kang pamati sa akon, subong sa akon ng hindi lang Mm. na madalahin. Yes. Hindi ko na nila puslan sa susunod. Mm. Ang trinkan ng mga ini, patawaron pa nga pamatay kay mo bayi. Mm. So, may ibanda gina pang rate na. Na. Ano mo naman? Mm. Di ba, pulo, sobra pa ni sa COVID-19 kung isipon mo gini sila. Mm. Chika na lang ni sa, ipadala na ni pre sa China kung manakpan ni sila, dito ni papraktise todo. Kung magbuang sila gani, tiambal nila, nagtalab gid man ang bulong sa ila. Ay, kasadbiya mo. Nga daw galain ang tinor sa utok nila si Piho. May persa ang bulong bakuna sa vaccine, no? Gaway mo. Gaway ang virus sa bulong tinaglain ng ulo. At tsaktogid, mayo ni. Pero grabe nga balita ko kagabi, no? 74 ka-positive para sa syudad sa Bacolod Action Red. Uy, Kagabi. yes. Kagabi ito. Grabe, yeah, 74. Ah. Hanggang diri, ang 14 diri Local transmission. Oo, community transmission in Action Red. Mm. Iba diri do damo di mga lapit 60, mga 50 plus. Mm. OFW. Mm. Isa diring the rest Action Red, no? Mm. Ang isa sa mga taga Negros Occidental 17 do may ara sang isa ka pamilya nga halin ini sila Action Red sa stadium to bala sa Metro Manila, nalipad sa stadium na Philippine Rizal Memorial Stadium. Yes. Oo, duman mo to nga mga 7 to 8,000 to sila ka mga LSI to or manugpul sa mga probinsya. Naging ingaw lang to sila sa mga nagabanda nga mga pulis kag army. Pwede sila may mga to. Galing kiti. Yes, Action Bray, ginlingaw mo sila tuod, galing kay pag-ulan, gulpi lang ito nagbaha. Baka, kaya mga dala, basa. Nan. So, ang may nakapaulit di, sa Negros daw, 3, giniset sa kapamilya, nag-positive, halin sila sa Rizal Stadium to. So, kapait nga sitwasyon ang halit la. So, kabudlay mo maghambal kita, wala gid konkreto kung anong solusyon sila, tapos sila ang pamaagi Action Red. So, sige, may time ka pa para sa Iban Pedra. Amo na, ang sitwasyon sa Bacolod Subong tawhay. Kag hindi maglagaw sang wala sang face mask dira kag hindi mag-observe sang social and physical distancing kay ka mahal sa 200 kag kadugay sang 8 hours nga magtrabaho nga wala ka sweldo. Wala bayad Action Red, no? Yes. Balikan ta karon ang iban nga mga balita kabay pangaway na sang dalagko nga balita. Subong nga adlaw pag sa madason pa nga mga inadlaw. It is Action Brian more than a report sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Boyden sa pinakauling din nga balita sa syudad sang Bacolod, Kagbilog, Negros Occidental. Sa inyo na batian, tawhay subong aton nga palibot. Galing kita mo na tabo kagabi, galing kiti before kita bala mga ka-aksyon maga-implement dira sa ginatawag naton nga bag-o nga patakaran sa aton kompanya. Dapat ya once in a while magpanilag kita anay sa aton palibot bala. Tanaw kita sa aton nga Facebook, hindi kita magmato-mato ano. Tapos maglapta kita bala sa mga balita nga nagsugod na ko nung curfew kagabi. So again, ang curfew, ako ginapasalamatan ko galaya si Attorney Mark Steven Mayo. Palakpakan ta sabi. Attorney Mark Steven Mayo, isa man sa post sa Facebook kagabi which is very helpful man sa mga tao bala nga nagpanik pag pagstoryahan bala naton ang curfew. So again, ang curfew naton alas 10 sang gabi, tubtob alas 4 pa sang aga. So ina iga-amend pa sang aton sangguniang panlunsod ang aton nga ordinansa. So meaning to say, ini ang alas 8 sang gabi hasta alas 4 sang aga, ini pag-aaprubahan pa sang aton nga mga konsihales diri sa Bacolod. Galing kito may mga tao gid nga gilaptab la danong balita. Kag
ang mga markets na naman yung pagwa ba nila nga sirado man. Subong nga adlaw, tay mga tao kagapon nagdinaguso sa Burgos Central Market ng Libertad. Por Diyos, por Santo, ang mga nagablaligya mula sa ato dari mga public markets, na tingala man o nga nagdinaguso ka mong isa ka tao nagbinakal tag 3 kilo isda. Ang isa ka tao nagbinakal man tag 2 ka kilo nga sayute, 1 ka kilo nga talong, di ka mo makadto, ma-field trip. Wala bala? Wala naman mga ka-aksyon ginadjudge ni mga tao nga nagpangumpra kagapon, pero galing kita dapat kung kaisa, antes naton patihan ang balita. Dapat ya pagasikyaron man nato na kung ano ang nangin basihan sang tao nga naghambal sa aton, because kung kaisa inabala mga fake news amo nang magadala sa aton sa katalagban, totoo man. So gani sa liwat ha, ang aton nga curfew nga alas 10 hasta alas 4 sang aga, amo pa ni siyang active kag ginapatuman sang syudad sang Bacolod. So wala pa ining alas 8 sa gabi hasta alas 4. Kag sa liwat, nagsugod na panakop kagapon ang mga motorsiklo ano nga wala nga nagagamit sa barrier bala, medyo masubo-subo ini mga kaaksyon. Kaya kumbaga pa doon naghalin kita ya sa crisis. Halin kita sa ginatawag naton nga pagkadula sa aton nga obra. Nakabalik man ng kalabanan sa aton sa obra por gali kita ara sa skeletal. Ina balang no work, no pay policy. So ano balang kinalain sa nag-obra ka Lunes hasta sa Sabado? Kumpara sa nag-obra ka na lang ya Lunes, Miyerkules kag Biyernes. And the rest of the days, wala ka na iyas ang sweldo. So muna bala, di ang unahon mo sina ang barrier mo or ang bulugasan mo. Din ang unahon mo ang barrier or ang sineko sa bulan sang Agosto, arina. Di ba kita nyo ng bilo sa sineko? Di ba do August na magasugod, no? Arina. So gani, medyo crisis ini sa part naton. For gali kitingwaan, tagid magbutang dira makaka-aksyon sang barrier. Ang pag-angkas mga kaaksyon, if you can remember again, ini ginaalaw para lagi sa mga mag-asawa kag naga-live-in. So kung kamo dira mag-asawa, dapat may ara sa marriage contract ha. At kung kamo naman ya, living together without the benefit of marriage, o masiling na ito naga-live-in kamo dira, dapat i-secure nyo man ang inyong barangay certification. Kaya biskan ano mo dira ka-explikan sa aton nga mga traffic enforcers. Kaya sa aton dira nga mga kapulisan bala maparahan ka mo dira, di maglain buot nyo ha. Hindi na sila yung magpati. Kay manwala kamo dira isang ebidensya nga ipakita. Kang kamuya mag-asawa kag nagaupod kamo sa isa ka balay. Kay pwede man lang na iya nga abalon mo ya ikaduwa mo da iya nga nubya nga usawa ko na sa. Undi ka na iya ang imoy kaduwa dira nga asawa pagwaon mo nga amo ni siyang legal, no? Pwede na iya, pero kung may ara ka na ipakita, may ID ng babae nga nag-angka sa imo, kag syempre ikaw man mismo, starring dira sa marriage contract, amo ni tawag naton nga legal nga pag-updanay. Kaya mo ito ginambal gina ni Action Brian Morden sa pagwa nyo sa inyong kabalay, dito pagkalipatan ha. Nga magsuksok sang face mask. Kag ina, isa pagid ka fake news. Nga kuno, ginabawal ng pagsuksok sang cloth mask. Kag dapat kuno may cloth mask ka na, may ara ka pagid sang face shield. Ina mga ka-aksyon, isa man sa mga piki nga balita. Do kasakit man pabaklon ka na sa barrier dira. Kag dapat ang imoya nga face mask hindi cloth no, dapat standard gid baldo kasakit naman na. Tapos bulan pa sang Agosto tigkiliwi pa. Nag-countdown na si imong siniko. What a life! So gani mga ka-aksyon, paminsaron tagid pirmi ko nakadakop ka mo dira, may kwarta ka mo dira nga nakuha sa mga adlaw. Unahon tagid ang mga importante nga bagay. I-time out lang anay, da balang mga agwa di patarantada kati liquor ban man. Gani kita biskan liquor ban, may mga tao gid nga pangita pagi no. Biskan na bukatanta, ang isa ka long neck anay tag 100 pesos. Pag liquor ban tag 200 na kuno. Inabati-bati ko lang ha.
Way ko nagbakal sila because I believe nagapatigig ko si likurban. Pag galing kita may mga tao, kita biskan mahal nagabakal. Kiti, pampatulog ko no po to. Galing kiti likurban sa mong balason doon tanay. Alright mga ka-aksyon, sa mga nagkomento dali sa ating Facebook Live, pag-tamyaw natin sila, dugay-dugay for anyway ito Good morning sa kay Berry Hope Salomon Gangoso. Ari ko diri pamati sa may binalbagan. Kaya siyempre mayong agaman sa kay Mary Ann Fortaleza, Nanette Suarez Garrido. Also good morning sa kay Yen Sumugat. Good morning dira Bilog Negros Occidental. Shout out ko lang gali ang family Sumugat dira sa may crossing Magbalo, Kabangkalan City from Yen. Thank you so much, Yen. Romo Pasaporte ba yung aga dira kag sa Bilog Pamuluyo sa Barangay 7. Erwin Gonzales, Jocelyn Arisivita Olak. Also good morning sa kay Antoinette Piliado. Jennifer Delihero Sera. Uy, Jennifer, good morning dira sa imo. Kamusta dira ang imo nga sitwasyon? Di lang anay magwa Abi, spend time lang anay kay Mister. Also, good morning sa kay Fernando Lombre. Ari, aliyog lang tamyaw dira sa barangay Mambulak. Mambulak, diba silay? Bobe, Judy Mila, Hanire, Papalo. Okay. Jose Heherson Lapinig Junio, good morning Action Radio Bacolod. Freddy Galiega, Dali Pavia, Joseph Pacifico, good morning Action Radio Monitor kami diri sa may Baliwagan, San Enrique, Pacifico. Nitz Otsimero, good morning. Trixie Eboseo, Jocelyn Kalamaan. Liza Tanyo De Leon, good morning dira sa imo. Ay, syempre sa atong mga abyan nga nagapanilig subong sa Bacolod City Public Plaza. Good morning sa kay Sunshine Yellow, sa kay Mercedita Tolosa, sa kay Manang Neneng Gomez, sa kay Manong Roy Madira sa may Purok Sagrado 2. And likewise, good morning Madira sa kay Jomel Panyares, gapamati man subong sa aton subong nga aga. Ag sa kay Negra Ambino, gapamati man sa aton. Good morning! Kay Sir Junti dira, kay Sir Nonoy Amago and Sir TG. Good morning sa inyo. And Sir Nelson Sidilio and Madam Helen Sidilio, nga nagapamati man sa aton kada adlaw. Thank you. Any mga ka-aksyon, ayari na ang aton nga joke subong nga aga sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa kaadlaw, nagpanik si Johnny Tango. Asi nagpanik, kinsiya mo? Isa kaadlaw, nagpanik si Johnny Tango tungod kay nabunan ang iya abyan nga si Toto Dako sa bangga nga ila ginaagyan. Nagtawag sa pulis para mangayo sa bulig ining siya Johnny Tango. Paano di man? Si Toto Dako nabunan. Wala ko sang may pangitaan sa bulig diri ba? Way gintawo. Dali pa. Dumi number ko diri sa police station mo. Tawgan ko bala. Pila ka minuto ang nakaligad na kontak dayon ni Johnny Tango ang police station. Oh, ari na. Nagaring. Hello sir? Hello sir? Hello, police station number 675. Good evening. Sir. Si Johnny Tango ini. Ari kami sa may barangay Major. Ang akon nga migo nga si Toto Dako nabunaan. Ako gala si P.O. Turugo. Diin ka mo, Sir Dampi, sa may barangay Major siling mo? Ari ang akon migo, diri kami Dampi nabunaan sa may Eucalyptus Street. Eucalyptus Street, sir. Eucalyptus Street. Okay. Isulat ko anay siya dahil lang kita. Sir, ano gani ang spelling sa eucalyptus?
Sang pinamangkot na ni Sir Rugo, si Johnny Tango, gulpi lang ini nga nadula sa telepono. Hello, sir? Hello? Hello? Ara ka pa da, sir? Ay, naano maniman? Nagtawag siya para magpangayo siyang bulay ka nakiari na ko sabat. Hello? Sir, ibutang ko na karon telepono. Sir. Ari pa ko di, sir. Patugay si mo magsabat, how? Ginano mo na dang biktima? Ginguyod ko pang biktima, sir, nga si Toto. Dako. Sir, ari na kami subong sa may Apple Street. Why na kami sa Eucalyptus Street? Apple, ang spelling sang Apple, A-P-P-L-E. Dakila naman! Thank you so much, Tonton Batikolon. Sa iya rin nga joke ang ipadala sa aton, ano? Kung baga pa nabunaan tumigoy nga si Toto dako sa may eucalyptus, ginpaspel sa ang eucalyptus, budlay guro, ginguyod yung biktima sa may Apple Street. Tapos ginspelin na lang dayon ang street A-P-P-L-E. Ay, kaluluoy mo to sa biktima nga nabunaan, no? Ginguyod niya lang. Budlay tong suko mag-imbestiga rin, no? Kaya ti, farm eucalyptus, ginguyod sa pakanto sa Apple. Gani mga kaaksyon, ako kabuntra meron sa mga jokes, send lang, pagkitaon nyo lang, Red Salgado. Eksena sa korte. Ang judge abo si Lolo. Gani, istorya dire sa korte ko na anong ginhimo mo sa imo nga biktima. Nga, suno sa iya, gintayaan mo sa kuno sang kutsilyo nga laba, dako, pero dupol ang punta. Tuod bala ini, Johnny, ginhimo mo sa biktima? Pinamangkot sang judge si Johnny, pero wala gihapon ini nagasabat. Pinamangkot sa liwat sang judge, kag nainit na ini, kay wala gihapon nagasabat. Ano na, Johnny? Wala kaya nagasabat. Ano ka? Apa? Ano ka may kaso ka? Nagapabungol-bungol ka? Ano gusto mo? Mapriso ka na lang, Johnny Tango? Sus, ano man ni judge man? Ang abi ko ya, hearing lang nagigatuan ko. May speaking pagali ya? Tungod sa ginhambal ni Johnny Tango, gulpi lang ang nagahod ang mga tao sa sulod ka korte, kag isa na dire, si Rugo. Judge, guilty na lang na si Johnny, kapay na sinti-inusinti na siya ginag-hold up sa kay Inday. Oo, Judge, ginkuha niya ka akong ginahalungan. Kag ginatago-tago ko gidya, pila na gidya katuig nga cellphone ko, Judge. Order in the court. Order in the court, Inday Kagrogo. Yes, Judge, ang ako ni sa ka-burger nga may fries. Ako naman, Judge, putlong kag orange juice, Judge. Mahey. Dakila naman! Thank you so much, Maricel. Dira sa may San Dionisio, Barangay Granada. Naimano, pagkabalis ang judge nga, order in the court. Rugo, Inday, nag-order sila tayo. May lakay, isa silaw, nag-order sang beef ala pobre, no? Tapos paaman sa baw. Isa ka adlaw, nagkadto si Lolo sa isa ka klinik para magpa-check up. Pero anti siya check up po, naging pamangkot sa anay isang sekretaryo ka doktor. Agang sekretaryo, abo si Johnny Tango. Siya gapon. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Lolo. Ano tani, ako ba alagad sa imo? Gusto ko tani magpa-check up kay gasakit ang akon nga kilikili. Doon nagahubaga ako kilikili. Ako gali si Johnny Tango, Lolo, ha?
ang sekretaryo ni Dr. Dimagiba. Antes kagaling iba ka pa-check up lolo, ma-fill up ka di ana isang formas para may record kami diri sa Ammonia Clinic. Daw naka-fill up naman ako sina. Amo na siyang formas nga iya ka shop. Lain man to loya ang SAPya, ang Social Amelioration Program. Lain to saya. Ang formas dire para lang na iya sa clinic. Sige pila panta na ako na lang ma-fill up lo Yambal mo lang sa ako ng impormasyon. Ano gani mo pangalan lo? Ako gali si Lebron James. Di ka nagapauli lolo? Gapauli ko di lang sa Bacolod lolo, sa imong status married na di? Kasado ka? Actually nagupod lang kami pero hindi kami kasado. Ang amon to daw tilaw-tilaw lang bala. Basta mo na, katsindi kas na. Okay. Tigibutang ko diri lolo, single ka. Gani, single. Ang abi ko, pag-away namon, hindi na siya maglaya sa balay, hindi siya magalin sa balay, pero ginibo niya gin. Kaya ang abi ko, paglayas niya. Mabalik pa siya, pero lain gali ang iya ginimo. Nagbalik man sa tuon, pero dito siya nagbalik sa ex niya. Aragay nice. Tigibutang ko diya sa status mo, lolo, it's complicated. May! Thank you so much mga ka-aksyon sa inyong pagpamati sa itong programa. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.